Nakabalakaan sa mga pumuluyo sang Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo ang natiphag nga flood control project sa ila lugar, partikular sa Halaor River. Amat-amat nga gakaubos ang porosyon sang ila alagyan kag hindi makaagi ang ilang mga salakyan. Sa interview sang Bombo Radio kay Eva Gustilo, former punong barangay kag isa ka residente, iyagin pahayag nga sini nga Oktubre lang nagsugod ang pagkatiphag sang nasambit nga flood control. Suno pa sa iya nagreport na ang barangay sa Department of Public Works and Highways kag sa local government unit agud malantaw kag masolusyonan ang problema. Kag ginkantuan man ini sang DPWH kag inutod ang kabilya para sa damage prevention ukon para malikawan ang mas dako nga damage. Ginpaatag naman sang DPWH Second District Engineering Office nga ang rason sang pagkatiphag amo ang sunod-sunod nga linog nga nakaapekto sa paglitik sang proyekto kag hindi makasarang ang whip hole sa pagpagwa sang tubig, rason nga naghumo kag nagusmod ini. Nahibaluan nga ang nasambit nga dike ang nahuman sa nagligad nga tuig lamang sa idalom sang MRZA Construction Corporation kag Woodland Construction and Supply Joint Venture kag ginimplementar sang Department of Public Works and Highways. Sa subong nga patapuson pa ang recommendation nagikan sa Regional Geologist for Technical Investigation na hanungod sa status para marekomendar sa kontraktor ang pag-repair kon sa diin 40 to 50 million pesos ang pagagastuhon. Kasubong, nag-amat-amat naman o rustak. Nagdako, nagid kay delikado nagid sa pumuluyo. Siyang pag-report siyang DP, siyang barangay official diri, nga amo niyang natabo, kinkatuan siyang taga-DP, kag butangan sini siyang yellow lane, nga para may safety man sa mga tao nga makita nila. Pero pag tapos nilang butang, nag-amat-amat naman litik siyang siguro mga 3 days naman subong nga nag-amat-amat nga muna ning sitwasyon nga nagdako nagit. So na siyempre yung pumuluyo delikado ang mga pumuluyo diri ang ilabi na gid ang mga kabataan kay kadamo man di mga bata. Okay. Nga basi pala hindi ta mapaktan ga turutindog kag mahulog. Amo lang na nga panawagan ko tani sa DP nga kun ilagid man aksyonan ini dayon kay tungod na report na namon. Na-report naman siyang barangay official, ang nagkakatabo na may record na sila. Okay. Kung pwede, na nila, tagaan akto.